Sunog sa Kalibo Public Market sa probinsya sang Aklan padayon nga ginaimbestigahan. State of calamity gindeklara sang Kalibo LGU. Nakatutok Josel Huesca. Pasado alas 12 Domingo sang kagahon sang ginpuag sa nako nga sunog ang mga manugbaligya sa Kalibo Public Market sa probinsya sang Aklan. Madasig nga naglaptang kalayo rason nga nagdeklara sang third alarm ang BFP Kalibo. Halos 4 ka oras nga nagtinguha ang mga bomberong mapalong ang kalayo. Pasado las 4 na sang kagahon sang gindeklara nga kontrolado ang sitwasyon. Kapin 276 ka mga sol ang ginlamon sang kalayo. Sa tunga nga porsyon nila ang mga merkantil, mga restaurant, sa pinakamalapad ni nga porsyon sa tunga, ubos gina. Gilayo na ginsapol ni Mayor Emerson Lachica ang PNP, BFP kag MDRRMO sang Kalibo kahapon sang aga. Diri nakasugtan nga ideklara ang state of calamity. Subong nga hapon sa pulong sang alkalde ang mga apektado nga vendor kung sa diin sila temporaryo nga isaylo agud ipadayon ang ilang negosyo. Padayon ang investigasyon sang BFP Kalibo sa kausa sang sunog, pero isa sa posibleng gintunaan sang kalayo ang linya sang kuryente. Amo na siling sang mga testigo sabi sir nga may nag-spark kuno. Pero bisis lang na namo na. Damo pag nga mga pagi man kung paano base may nagluto-luto bala. Ginabanta ang kapin 35 milyones pesos ang balor sang propiedad nga ginlamon sang kalayo. Ginakabig nga pinakadako ini nga sunog nga nagluntad sa merkado sang Kalibo. Balita alin sa probinsya sang Aklan, Josel Huesca, 1 Western Visayas.